Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw sa inyo mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Martes Santo. Hindi ako pagbabayi sa akon mga kaaway nga nagaatake sa akon sa mga kabutigan kag mga pamahog. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, itugot nga sa ulugon namon sing nagakaigo ang mga misteryo sang pagkasakit sang amon Ginoo, agud madangat namon ang imo patawad. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 13, versikulo 21, tubtob 33, 36, tubtob 38. Sang makalingkod si Jesus upod sa iya mga gintutunan, natublag pagid siya ka nagpabutyag. Nagasiling ako sa inyo sing matuod, ang isa sa inyo magaluib sa akon. Ang mga gintutunan nagtinulukay kag nagpalibog kung sino ang mga gintutunan nagtinulukay nga nagapalibog kung sino ang iya ginatumod. Ang isa ka gintutunan nga ginigugma ni Jesus, nagalingkod sa luyo gid ni Jesus. Ginsinyasan siya ni Simon Pedro kag ginsingganan, pamangkuta siya kung sino ang iya ginatumod. Gani ang gintutunan nagsandiay naman kay Jesus kag nagsiling, Ginoo, sino bala siya? Ang ako natagan sining pinihak nga tinapay nga natusmog ko, amo ina siya. Gani nagkuha siya sang jutay nga pinihak sang tinapay, gintusmog niya ini kag ihatag kay Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sang pagbato ni Judas sang tinapay, sa gilayon ginsudlan siya ni Satanas. Si Jesus nagsiling sa iya, Dalia kag himua dayon ang dapat mo himuon. Sa mga nagpanyapon, wala gid sing nakahangop sang ginhambal ni Jesus sa iya. Naguna-una ang iban nga mga gintutunan nga si Jesus nagsugo sa iya sa pagbakal sa mga kinanglanon para sa piyesta, ukon sa paghatag sing limos sa mga imol, kay si Judas amo ang nagauyat sang ila kwarta. Ginbato ni Judas ang tinapay kag nagwa siya gilayon. Gabi na sadto. Sang makahalin na si Judas, si Jesus nagsiling, Karon ginahimaya ang anak sang tao, kag paagi sa iya ginahimaya ang Dios. Kag kun ang Dios ginahimaya paagi sa iya, dayon ang Dios mismo maghimaya sa anak sang tao, kag himuon niya ini sa gilayon. Mga anak ko, hindi na ako makapakig-upod sa inyo si madugay. Magapangita kamo sa akon, pero isiling ko sa inyo ang gisiling ko man sa mga Hudiyo. Kamo, hindi makakadto sa akon pagakadtuan. Si Simon Pedro nagpamangkot sa iya, Ginoo, diin ka bala makadto? Si Jesus nagsabat, Hindi ka subong makasunod sa akon kung diin ako makadto, pero sa ulihi, magasunod ka sa akon. Si Pedro nagpamangkot, Ginoo, nga aman nga hindi ako makasunod sa imo karon. Handa ako sa pagpanginmatay para sa imo. Si Jesus nagsabat,
handa kagid bala sa pagpanginmatay para sa akon. Nagasiling ako sa imo si matuod, sa wala pa magpamalo ang manok. Magasiling ka si makatlo nga ikaw wala makakilala sa akon. Ang pagluib, ang masunson nga kabangdanan sang pagkaguba sang paghigugmaanay sa tunga sang duha ka tawo. Tungod sini, madamo sang ginluiban ang nahadlok na nga maghigugma. Nahadlok na maghigugma liwat, kay para sa ila, hindi madali gubon ang rehas nga napasad sa kasakit nga ila nabatyagan. Si Jesus sa aton ebanghelyo wala man nakaluwas sa sining tawhanon nga pagkapukan. Iya nahibaluan ang paghimuon nga pagluib ni Judas kag ang pagpanghiwala ni Pedro. Masakit ini para sa iya tungod ining duha walay liwan nga mga tawo. Sila amugid ang iya sa laligan kag pinalangga nga mga gintuton-an. Apang si Jesus wala magsikway sa ila. Wala siya nagpadala sa kainit sang ulo o kon nagpabilin sa madulom nga rehas sang kaugot. Sa gihapon, ginpabatsyag ni Jesus sa ila ang tampad nga paghigugma. Ayhan mayara man kita mga istorya kaangay sang istorya ni Jesus sa mga pagduib sa iya. Ayhan eksperyensyahan man naton nga luiban sang pinaka-close naton nga manghimata kag mangabyan. Kag bangod sa kasakit nga nabatsyagan naton, wala gid kita sang amor nga tulokon sila. Nagtig-a ang aton balatyagon para sa ila. Kakun kaisa, luyag pa naton nga magtimalos sa tanan nga kasakit nga nabaton naton bangod sang ilaman nga ginhimo nga malain sa aton. Hasta nga marealisar naton nga bangod sa ill feelings nga ini, amat-amat man kita nga nagapalayo sa aton Ginoo. Hindi na kita capable of loving and forgiving, labi na gid atong mga nakasala sa aton nga nagluib sa aton sa pihak sang aton kaayo sa ila. Mga utod kagabyan ko, si Jesus sa iya na eksperyensyahan nga pagluib sa iya, nagatudlo na sa aton kung anong aton pagabuhaton kung kita man pagaluiban sa sining kalibutan. Sundo naton siya sa iya paghigugma kag pagpatawad. Nga bisan siya ginluiban sang iya mga suod nga abyan, iya sila sa gihapon gintulok nga may pagpalangga kapag hidait. Kagkun kita man nga nagaluib sa aton Ginoo, sa paagi nga nagasupak kita sa kabubuton sang amay, kagang aton lang selfishness ang aton concern, si Jesus handa sa gihapon nga hakson kita, bisan pa madamo kita sa mga kapaslawan nga ginahimo batok sa iya. Kaglabaw sa tanan, handa gid siya sa pagpakamatay sa krus para lang kita maluwas bilang mga ulipon sang sala. Sa piyak nga bahin kita, ginaagdaman sang ebanghelyo nga tularan si Pedro sa iya himpit nga paghinulsol sang iya nahimo nga pagpanghiwala kay Jesus. Si Pedro, bisan nagluib kag nakasala sa aton mahal nga Dios, nakipag-uli sa iya. Nagpangayo sang kapatawaran kag nagpakigbalik sang iya naguba nga relasyon sa iya. Ini isa katanda nga si Pedro may madalom na nga relasyon sa iya Ginoo kay Jesus. Kabalo siya sa kaibuturan sang iya tagipusoon nga bisan nakasala siya tungod sang kahadlok kag kahuyang, himpit ang iya pagtuo sa iya Ginoo nga siya handa sini nga pagapatawaron bangod deep inside his heart na eksperyensyahan niya ang unconditional love nga ginpakita kag ginpabatsyag na ni Jesus sa iya, sugod pa sang pagtawag sa iya bilang mangin iya sumulunod. Gani mga utod kagabyan ko, hindi kita ma-discourage kung kita makasala kag makaluib sa aton Ginoo. Magbalik lamang kita sa iya kag kita handa niya nga pagabatunon liwat, agud mangintakos liwat nga pagatawgon nga iabyan kag sumulunod. Sa sini nga pamaagi, walay pang duha-duha nga ang tampad nga pagigugma ni Jesus nga aton Dios sa aton magapabilin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod.
Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.